sa People Power Revolution na nagsugod Pebrero 22, 1986. Kag ini nga hitabo naging palaagyan para kita nga mga Pilipino mahukas sa pag-abuso sang aton kinamataro, pagpamigos at pag-antos sa mga dihusto nga pagtratar sa mga tao. Nagumpisa ang dayang panghimakas sa nagdeklara ng anay diktador Presidente Ferdinand Marcos Sr. kang Martial Law ukon ipailalom ang Pilipinas sa batas militar. Sa sulod kang dayang mandato, duro nga mga kinagamo ang natabo, mga akto sang pagkasakon kag paglapas sang aton kinamataro. Sa pihak kadayang mandato, kita nga mga Pilipino nagtindog kag nakapagbato kang aton karapatan kag kahilwayan. Napunan kang tensyon sa tunga sang sibilyan kag militar. Ang aton nga mga simbahan, madre kag pari nagpatunga para ang anda pagpangamuyo kag rosaryo. Pirato ayhan ka mga kabataan ang naduraan ka iloy kag amay sa anda panimalay. Piraayhan ka to ang indikaturog nga mahamuok sa kagabihon. Aton balikan ang dayang istorya, Pebrero 25, 1986, nga kung sa diin nagtatakdon daya sa aton nga tagipusuon, ang puwersa nga nagpatumba sang dekada nga pag-antos kag pagpamigos. Istorya nga asta tulad, aton pa ginadungdong kag ginapasalamatan. Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa paghalin kang anay Presidente Ferdinand Marcos kang anang pamilya sa Malacañang, ginanunsyo na ang unang babae nga presidente kang Republika ka Pilipinas, Maria Corazon Cory Sumulong Cubangco Aquino. Kapitisi, ibu tahu, kaisa.
Nagakalayo nga kadena ang nagigot sa aton mga kamot. Kung sa diin ang ibabaw ang kahadlok sa aton, itom ang duag kang aton inagyan, pula ang duag kang aton kahinwayan, itom ang gabi na tapuson. Pula ang nagsingkal naton nga mga handog. Sa kaisog nga makuha ang kahinwayan, nagtindog kag nagbato ang mga Pilipino, nga dala ang kauhaw nga hinway. Nanginsan data ang pagpangamuyo, pag-amliganay kapag hiniusa, para maagom ang kahinwaya. Lucha por la libertad. Sa piyak sa aton mga naagyan, sa aton pagbuksay kang adyong sang pagtuo, dako nga kabahin ang mga pamatanon sini, labinagin sa pagbalay sa aton simbahan, kag sa aton pagtuluohan. Ini nga selebrasyon ang kauna-unahan nga ginhikot sa Asia. Gani sa siningation, imawi ninyo ako, balikan, pasalamatan kag aton isaulo ang adlaw sang kabataan, kaupod si Santo Papa John Paul II, sang petsa Enero 10, tuktob a 15, 1995, nga ginhikot sa Pilipinas. Dia de la Juventud. Sa naragasa nga bagyong
Kaduruman nga kabataan ang naduraan sa ginikanan, naguba man ang aton dunang manggad, pero kita kadaya tanan nagbangon, kag wala gid nadura ang aton paglaom kag pagtuo, nga sa pihak kadaya nga pagtiraw, dayan si Jesus nga aton manuluwas kag panabang. Nobyembre 2013, ginpahaba kang superbagyong Yolanda ang bilog nga pungsod Pilipinas, ilabi na gid ang aton mga kabugtuan sa Samar kag Leyte. Ang ini nga bagyo nagtapos sa 6,000 kag 3,000 nga tawo kag nagbilin kang grabe nga halit sa infrastruktura kag agrikultura. Pero sa pihak kadayang mga pagpanghangkat, ang Ginoo nagpadala gihapon kang anang mensahero para kita pamanon nga wala kita nga panglakaton sa kadulong nga nagaisahanon, kundi imaw naton si Kristo nga aton kusog, kabakod, kag kapawa. Dala ang mensahe na ang kubos amo ang tagipusuon o konsentro kang ebanghelisasyon. Kag ang pagbabakod kang pamilyang Kristiyano kang aton Santo Papa Francisco. Kinpabutyag niya nga wala kita gipatumbayaan sang aton mahal nga Ginoo, ang ini nga pagsulay nangin palaagyan sang aton mashugot nga pagtuo sa Dios sa iya kaayo, sa iya kaalwan, kag sa iya pagpalangga sa katawhan.
labi na kita ng mga Pilipino. Papa Francisco, bienvenido. Sa bulan kang misyon.